Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:05 na sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon. Nagakulo-kalma siya. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. May aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas sa malabutan sa aton sining pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Tayhupon ini sa Aksyon Brian Morden. Aksyon Hotline. Subong adlaw Martes, yara na kita sa Oktubre 27, 2020 mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Pahanumdom sa gihapon ang Bacolod na paidalom sa General Community Quarantine. Subong man ang Negros Occidental na paidalom gihapon sa Modified General Community Quarantine. Aksyon Hotline. Ang tanan nga mga health protocols naton dira kontra iya sa COVID-19. Hindi tagid pagkalipatan. Yara ka man sa kasyudaran o kon kabanwahanan or ara man sa nabukid nga porsyon sang probinsya. Dapat sundon tagid ini. Aksyon Hotline. Ini proteksyon sa kaugalingon naton kag ini amo man ang makabulig agod nga si COVID-19 maamat-amat nga madula mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Sige, anyways mga kaaksyon, ano bala ang dalagko nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Sini iya nga aga, invite ta kamo anay sa pag monitor na sa aton sini nga live via Facebook Live. I-type nyo lang dira actionradiobacolod.com.ph sa Facebook naton. Pwede ka mo kabutang sa mga mensahe nyo dira para sa mga greetings kag komento. Hindi lang brutal. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517 kag i-share nyo man dira ang aton sining live sa Facebook mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Ang mga dalagko nga balita sa lokal mga kaaksyon, amo ni kahapon pa-check sang Aksyon Radio ining report nga sa nagligad nga Domingo daw kadaghan ako nga tawo iya nagasuroy-suroy sa beaches diri sa syudad sa Bacolod, partikularmente na dira sa area sang Barangay Punta Taytay. Aksyon Hotline. May ari na dire sang palayag ang Vice Alkalde nga dapat may ara sang task force disiplina ang mga barangay kapitanes sa tagsa-tagsa ka barangay in general. Amo nang palayag sang Vice Alkalde.
Pero ang may problema sini ti ara malang sa may punta taytay da nga daw naga-video kay pakuno to nagakantahanay naga sinaot naga pinaligo nga daw wala lang kuno sang COVID-19 ang aton sini nga palibot mga ka-aksyon. Basi hindi to sila ya magkaladutlan o ano nga sitwasyon man. nga daw nagapinagusto na lang sila. Basi naga-monitor dira si Barangay Kapitan Leia Palma sang Barangay Punta Taytay. Pag suroy-suroy man ginagmay kap, basi ma-check mo ni mga beaches ngayon ni mapatawag dira ang management, mga tag-iya sina dira nga magpatigayon man sang health protocol. Kag basi may ara ka sa mga barangay tanods da nga ma-designar kada Domingo, no? Kag Sabado nga magsulod-sulod sa mga beaches kag magpangsaway sining mga salawayon nga nagapalaligo dira mga ka-aksyon. Hindi ta maghatag sang kumpiyansa kay nagasalig kita nga daw naganubo ya ang numero sang COVID diri sa Bacolod. Di ta magkumpiyansa kay basi tumimbuok na maliwat kag ipaidalom kita sa ECQ na naman o kon modified ECQ. Ngangagid kita. Di ba? So muna dapat ang aton sining panilagan mga ka-aksyon. I-check taman karon kay kahapon gin-turn over na sang Department of Public Works and Highways ang bag-ong isolation facility dira sa Alihis mga ka-aksyon. Ini ang 32 tanan ka kwarto. Gin-turn over ini sang DPWH sa lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod. Check nato ni karon kung ano kagwapo ini kay daw kadako man sang gasto sini sang national. Kag salamat gid sa DPWH nga kadasig natapos kung hungdon gali ang trabaho sang DPWH, no? Kung hungdon gali, pila man lang gali ka inadlaw ubos man. Tani ko nanong ginhimo sang DPWH ning isolation rooms ngayon nga kadasig lang natapos tani amo maning himuon you know sa mga ginpang buho nga mga dalan diri sa Bacolod gagin pang bungkal bla nga tagpila na kabulan daw ay gid mahasapakan maayo. Okay, dira sa Mansilingan pakadto to Handumanan Filisaho. Kaluluoy mga tao daw subong nagabusong, tigulang, kabataan, mga drivers ng tricycle, ang mga drivers ng salakyan, tanan kaluluoy bangod sining pagbuho dira nga way na sinapak subong. Dokwan ko no ini inang DPWH ko nga project ini kag City of Bacolod. Ang DPWH daw tapos na ang City of Bacolod amo nang pinabayan da subong. Ambot ko nanong ginahulat nila sa nang buho ngina way takbalo antes dapat yun buhuo na dapat may project na daw may ara sang pundo na ipasunod na lang dayon kay kaluluoy sang commuters naton kag publiko. Sige, diri ya sa probinsya sang Negros Occidental, padayon gihapon sa pagbaton sang kompleto nga report ang PDRRMO, Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa nagluntad nga baha nagligad nga Domingo sang hapon tubtob kagabi o kung nagligad nga gabi sa southern part sang Negros Occidental. Kanamo sa nagkalabahaan, Hinubaan, Isabela, Binalbagan, Moises Padilla, kag mga kaiping pangabanwa kag syudad dira mga ka-aksyon. Ang kaluluoy lang di kay may napatay pagidya kag may nagkalaanod nga mga kasapatan. Kung may naanod nga kasapatan, of course, may mga pananom nga nagkala-disgrasya man sining baha mga ka-aksyon. Base mapanilaga ni sa aton nga kwandiri mga board members naton Las Negros Occidental, sino ang in charge dira sa Committee on Environment. Paki-check abi base may helicopter kada sa kasaka kabutos bukid anay ka maglingling base kalbo na nadang southern part ng Negros Occidental. Kay te ang tubig halin sa halin sa bukid panaog na sbaybay ang baha halin gid sa bukid meaning why na to may kahoy nga nagahawid sining tubig mga ka-aksyon. Basi may chimpo kamo da, no? Gina-try ko man gani ma-contact ang mga environmentalist naton diri sa probinsya sang Negros Occidental kay mamangkot sila kung nakasaka na sila sa may southern part sang Negros kay sa norte nagligad to nagsaka to sila mo. Ang ila to nga titulo daw ga protesta sila. Oo, hiking protest ang sawag sa to.
agot ipabalos publiko nga ang bukid sa norte nga bahin sang Negros Occidental kalbo na. Ang numero iya sang kuan sang COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental mga kaaksyon as of kahapon may ara sang 50 nga positive, no? 50 new cases sa Negros Occidental. Diri sa Bacolod ara sa 16. May manok kay naganubo-nubo mano ara sa 16 ang Bacolod. So panahon na gid man nga mag-amat-amat bukas ang aton sini nga mga negosyo sa Bacolod, provided nga ang aton sini health protocol amo gihapon ang strikto nga ipatuman not only sa mga opisyalis sang syudad kundi ang mga concern nga mga tag-iya sa mga negosyo. Sige, amo nang mga dulod-dalag ko nga balita dire kag bukas na ang biyahe ha sa aton sakayan pandagat umpisa Oktubre 31 tob kung saan kabay pa rikta-rikta na Bacolod to Iloilo. Ang Cebu to Negros Occidental waay pa. Ang biyahe o galing Jutay pa lang, no? Hindi pa mo na kadamo ang trips abi kada adlaw. Bangod nga ti ga-expectar or gina-expect sa mga operators ring mga sakayan nga ini nga Jutay gid pasahero ti kon sagis la ka biyahe nga wala unod perdidos la na. Ang pagkuha naman sa medical certificate diri sa Bacolod mga kaaksyon, gindula na to ang X-ray, no? Pero ang ginbulos QR code. Backtrack mga kaaksyon. Grabe, no? Di nang importante sining duhaman ang X-ray o kon ang QR code. Pwede lang nagali anytime kakason. Kung why ka QR code mga kaaksyon, hindi ka kakuha sang medical certificate for travel or ano nga mga use sina mga kaaksyon. Ano? So, nadula na diyang kwan ang hindi mandatory mandatory ginigihapon, no? I don't know ano reaction sa mga utod tadi. Pero kung padalman, tagi duway ginong problema ni si QR code, no? Iparehistro lang ka mo da. Agod nga di ka mo mabudlayan, mga kaaksyon. Ang dulod-dalag ko nga balita sa nasyonal, bantayan ta siring nga aga, kay do iiri na mga kaaksyon ang Talk to the Nation ni Presidente Rodrigo Duterte. Hibaluon naton ang bag-o nga quarantine measures sa Nobyembre 1, no? Dason nga inadlaw sa tagsa-tagsa ka mga lugar, kag probinsya, kag banwa syudad sang pungsod Pilipinas. Kahapon si Presidente Rodrigo Duterte way nakabiyahe pa Manila gikan sa Davao City Makaksyon gabangod sa cancellation sang trip sa mga eroplano kay sa bagyong Kinta. So lantawon tanay karon paki-i-check lang action doors basi ma-check mo dang aton nga live bala si Presidente Rodrigo Duterte kay dalos 8 ning kwan mo last 8 ning iya sining Talk of the Nation kuno no regarding sa quarantine measures nga bago. Samtang subong adlaw may rollback sa kwan ha sa gatong. Ang diesel may 25 sentimos nga panaog, ang kerosene 15 sentimos pero ang gas nagapabilin iya nga amo lang yapon ang presyo. Ang mga minority senators na tono nagpalayag nga nagaamat-amat na gidman nagakakita ang matudtod nga istorya kag sa likod sa pagkapriso ni Senador Lila de Lima. Suno pa diri kay Senador Pangilinan, Drilon kag Hontiveros. Siya maabsuelto giniplak adlaw si de Lima kay ang Anti-Money Laundering Council and Digital Forensic Examiner sa Philippine Drug Enforcement Agency. Nagtuad na sang istorya sa likod sang pagkapriso ni de Lima. And nakit-ala diri nga si de Lima daw ay gid sang dako nga sala ni. Ati hulat-hulaton tani ano. Hulat-hulaton tani kun ano gid man resulta sini kay si de Lima subong ara sa sulod sang prisuan pero wala untat ang trabaho niya bilang isa iya ka senador sang pungsod Pilipinas. Las 8:17 sa Bacolod mga kaaksyon kahapon nagginawa ining mga reports, no? Like for example, ining nagluntad dira sa Barangay Punta Taytay, kadamo kuno sang mga nagpalaligo to, no? Nagpalaligo, nagkinanta, nag-enjoy in short, no? We don't know kung
ano ang tika nga ginahimo sang barangay kapitan sa barangay Punta Taytay kada Sabado kag Domingo kay given amo niya ang mga adlaw nga kadamo sa nagalagaw-lagaw, no? Nakadamo sa nagalagaw-lagaw, ilabi na gid nga ti ginpahanugutan naman mo ang pagbukas sa mga beaches provided sa nambal ko na kaina nga may ara sang husto iya kag komprehensibo nga health protocol nga ipatuman gihapon ini mga kaaksyon agod nga likaw sa disgrasya batok iya sa COVID-19. Amo na nga si Vice Mayor Elcid Familiaran ang nagmuno gilayon nga dapat may kaugalingon iyang task force disiplina ang mga barangay kapitan sa syudad sa Bacolod. Bisan hindi na sila gani pagmunuhon pa sang alkalde o kon vice alkalde sang syudad, inisyatibo na nila kay may kaugalingon man ni sila dira nga kwan, may kaugalingon man na sila dira nga panggobyerno sa barangay bastas kayuhan lang. Wait tak balokon ano ang ginhimo sang barangay kapitan dira sa Punta Taytay. Ang cellphone niya hindi naman online sa sinimateryo nakatutot lang pirmi. Kabay pa nga nakabati siya sa palayag ni Vice Alcalde sa Bacolod Familiaran angot sini kag subong palang form kanada sang task force disiplina para pag-abot sang Sabado kag Domingo ipalaptahon mo ni sila sa mga beaches ang imo sini nga barangay kap. Oo, kay ang nag-report diri sa Atonte ang pinuno man sang task force disiplina man sa Bacolod kahapon interview diri Action Art. Tingaton diri kausa hindi kita gusto nga magbalik naman kita nga magtimbuok si COVID-19 kaway ta kabalokon sa resin oto nagpalaligo da kag kon basi may carrier sang COVID-19 da. Ang iban pagid karon nga palayaga ni Vice Mayor sining kwan pagido sining sitwasyon sa Bacolod kay sanhambal ko na kahapon nga adlaw GC6 ang positibo daw mga isa na ni kabulan or mga 3 ka semana na nga daw nubo na gid ang numero sang positive cases diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. I-check naton abi si Vice Mayor Elcid Familiaran sa Sirima Tinion kag iban pagid kay may mga pagbag-o na mo, no? May mga pagbag-o na sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon and ang iban diri amo na may ara sa mga gakatabo iyang mga inang lockdown sa gihapon pero hindi nagid amo na kahugot ikumpara sa ang nagliligan. Mayo ina nga indication sa tanan-tanan mga kaaksyon pero hindi lang kita mangin kumpiyansa no sa aton sini kaugalingon kay amo na suliton ta hindi kita gusto nga magbalik kita liwat sa normal or abnormalidad sang sitwasyon naton kay kakapoy na plus nga gutom ang abtan iya sang publiko. Oo, gutom, reklamo diri, reklamo dito, dumagwa pang kinawatay pila ka adlaw. Ti malipay kita kay ara na nagaplastar na kita mga kaaksyon. Action Hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya Action Hands, basi pwede ma-adjust ang cellphone ta, layo lang, okay. Sa aton nga linya Vice Mayor Elcid Familiaran, Vice, good morning. Yes, mayong aga. Good action, Brian, mayong aga sa aton. Salamat gid Vice sa time. Bago ko lang na check bala sa PIO Bacolod, nagwa nga ang kahapon nga adlaw, may ara na gid lamang kita sang GC size nga nagpositibo which is Vice ini nga numero hindi na ni bag-o sa aton sa sulod sa mga 3 na kasemana nga ara kita sa pinakanubo nga 2 digits bala sang numero. So ini patimaan Vice nga medyo naghuluhulpa na gid man si COVID-19 diri sa aton sa syudad sa Bacolod Vice. Yes, action by ito mo inang product sa kuwan natin dira. Daily huddle. Alin sa agas na maghapon nga meeting. Tungod, may ginatawag kita action by nga case analysis. Every index or every positive patient ginatunan inadara kung diin niya posible na kuha. Diin siya posible na latman. Then ang style ni Kwan General Mel naging apply dire or ang sistema
may din-apply diri mo man atong ginimo iya sa Cebu. Na ang Cebu ya single digit na lang sila eh. Why naglapot ang sila single digit? Aha. Hindi klapot pulo bala ang daily cases nila. Medyo search and destroy. Pangitao nato ng virus kag isolate ang positive na patient. Mhm. Ang iya close contact swab kag i-quarantine. So man lang na siya ang ginahimo nga kon Mhm. interventions sang aton dira EOC action drive. Mhm. So mo ning resulta na naog ang aton cases kung lang taon mo dagani mas nagadubo ang aton nga cases kumparar sa Piak Island, mas panay. Mhm. And in fact, it kanang damo-damo nga LGUs namasyar sa aton, nag-observar, Mhm. kung anong ginahimo dira isang EOC, na pwede nila ma-adapt o kung ma-apply ito sa ila respective LGUs. Mhm. Kahapon ang Iloilo City Vice may 42, ang Iloilo Province 66, ang Negros 50. Ang kita dire 16, ang Capiz naman niya pulo. So daw kalayo na gid sang sobra 150 200 sa nagligad to Blabays daw ka kung sa Bisaya pa kakurat ka delikado na gid ba sa sitwasyon Vice no? Mhm. Yes, correct na Senbay. Unlike before nga daw ka kululbaan, subong nagapanahog na gidman. Aha. And I think damo na naka-intindi siguro. Aha. Damo na ang vigilant, damo na ang nagaandam, nagahalong. Damo pag deduction by nga wala ka patis COVID. Ahay. Amo na How I ning wish nga mapadalman nila kag manalisar nga tutuot ang virus. yes. Aha. So bangod sining score o kon cases nga GC size lang hindi pa dapat magkumpiyansa pero kabalo kita Vice may mga reports kahapon na palayag buman gani diri sa Action Radio ka Action Dale but today guluyag talang suliton ining mga reports nga nagkulo kumpiyansa man ang iban nga bakulod non kay nagpinaligo sa baybay Vice daw wala na sang protocol nga natabo nagligad nga Domingo kuno Vice anong pwede mahimo ta siniman kibot tas lakad labas itong timbuok na naman daw. Well, kaya mo na yung ginasulit-sulit Action Drive nga ang aton quarantine status dependent ini sa aton napag magpagpalo ng protocol. Aha. So, kung gusto tang makabalik sa normal, na pagtangbuhi, sundon ta ang ginatay ng gobyerno sa aton. So, how I wish nga ma-realisar inasang publiko. Mhm. Mhm. So may ara kita diri advice sa Vice sa mga syempre yung pinakauna diri nga may ara sang poder nga magpangsaway sina kag may ideya mga kapitanes naton Vice. Mhm. Kaya mo inang emphasize per may kwan. May General Mel Feliciano. Action bringing ng shared responsibilities pala. Kada isa sa aton may responsibilidad sa aton pamilya at sa aton sosyedad. So kung hindi ka na pagkikita o ginan, then balik-balik lang kasi even na siya action trying wala ipulong mo. Mhm. Yes sir. Mhm. We have to live by the virus. But then kung hindi ka maghalong, ang protocol hindi mo pagsundon, ang percentage o kung ang chances na malatman kataas. Iban gani nga nasyon na action trying nga nag-successful ba lang na naog, kabalik sila sa normal nga pagpangabuhi, 2 meters or 6 feet 6 feet. ang dinadapt nila nga distance. Kita gani niya 1 meter lang, 1 meter lang. Mhm. which is nga kalapit. So ila to 2 meters. So ang 2 meters, mas layo ang pagit, layo man ang tsansa nga malatman ka kung ang tupat mo pasikit. Mhm. Kasi duwa ka strong distance yan nyo. The closer ang distance mo sa positive nga patient, ang percentage o kung ang chances nga malatman kataas man. Yes, yes. So kung layo ay mga duwa, wala ang chances of transmission layo man. Mhm. Amo ina action ba nga even sa
Diri sa akon panimalay, even sa akon diri nga household ko diya, kung nakita, hindi ginapang obligar ko ito magmas. Aha. Even sa akon mga apo, nga way gagawa, no? Tungod kami gagawa eh. Mhm. Okay. So at least ini nga mga lugar like Punta Taytay gid kita dalagsaon gid pa niya sa mga tao na dapat guro mangin vigilante man ang mga labi ng pumuluyo. Dapat si pwede mas laguro kasaway kap no. Vice labi na gid ang mga tag-iya sining mga kwan nga mga paliliguan nga ini Vice ano. Anong ma-advise sa mga negosyante nga ini? Well, may protocol kita nga ginasunod by DTI circular. Mhm. May DOH nga circular. May EOC mayor nga gina-issue. Amo man lang na siya sunday na sundo na to. Mhm. And hoping amat-amat masunod, ma-realize. Mhm. Kasi hindi ka manuto or hindi ka kung hindi ka maigo, hindi ka mga leksyonan bla. Dudla, hindi madudla. So, damo kita lessons learned. So, Aha. kung nagtawag mo na SPIO, Mhm. Mayara sila di ganito picture nga kuan Mhm. na ang iya nga patya kapatay, diba? Mhm. Mga lessons learned, dara kaging picture si Kapitan Rosene Distrito, 26 días nga din-intubate. Mhm. Mhm. So, dira kita makakuha ang leksyon Mhm. nga kung ano ka delikado, ano ka gasto. Mhm. Mhm. Kung igo kasi mayo lang kung mild, but then kung igo kasi ang viral load mo taas, Mhm. iya mo na siya madangatan mo eh. Ma-hospital ka, action brighted, dako di mo magasto. Correct gid na. Kaya ang PhilHealth mo, pipila man lang may iban man. Labanan ng PhilHealth niya kinaiban, sobra man lang tunga sa milyon. Mhm. So, mapagkuha kagit. Hindi man tanan i-shoulder sa PhilHealth. Yes. Mhm. Mhm. So, magastuhan kagit nga sobra tag 300,000 man ang bill mo. Sus ko. 800,000 ang PhilHealth. Tunga mo lang sa milyon, ang the rest na. Hindi mo Pangitaan gid. na-clear. Wow, so muna kadelikado yan, no? So, diri sa Bacolod, Vice Padayon, kumusta to mga plans nga swab test sa mga kwan, sa mga satellite nga mga markets, driver, ang mga motorcycle bala nga food deliveries naton, no? Kag subong man mga BHertz. Ini Vice subong na materialize na ni kung saan ini. So, I go idea about it, Action Brian. Aha. So, sila na nika days na wala ko ka-attend sa kwan. Okay. Mhm. Sa EOC na meeting. Mhm. Wala ko kaya may kwan na mo. May resolution na from the EOC. Mhm. Mhm. Base sa ila dira nga case analysis. So, ma-issue na sila resolution. Mhm. So, wala ko idea kung ma-check mo na kay City Adm sa executive director nila kung ano ang plans Mhm. and measures Mhm. na gusto siyang EOC nga ipa-implement. Impact siya at yung pagkuha siyang health clearance o na ganun siya kung require ang X-ray results, no? Mhm. O na require. Why na? QR code na lang. QR code ka importante gini QR code dito magkuha ka sa medical certificate nga ini. Mhm. Yes, sa mga action Brian ang palabuton ay siya aton travel, no? Mhm. Sea travel Mhm. sa region, no? Sa Panay Island, no? This coming October 31st, I think mabiyahe na ang Wizam Mhm. and Ocean Jet, no? Ang fast cut, so wala pa. And dapat gina-finalize na nila kung ano kita pala, anong sundo naton. Mhm. Restricted or unrestricted. Okay. Mhm. So kung restricted, required sa travel authority, required sa travel acceptance. Mhm. Kung unrestricted, then wala na gid requirements. Mhm. Simple
filling out of CIF dira Mhm. ng case investigation form bala. Mhm. And Nautod si Vice, balikan naton si Vice. Action Hotline. Kay kabalo ka, damo ka pinamangkot sining mga mag-travel bala, no? Nagligad to, kadamo pa sang ginapangita nga mga papiles. So karon daw ginhalog-halogan. Vice, go ahead Vice, na utod kita. Mhm. yes, amo na siya, I think, ang gina-finalize ang aton mga local chief executives. Kung ano ba lang aton uniform nga requirements. Aha. Diri. Mhm. Kaya may mga LGUs nga require sang health clearance, even diri lang sa aton island, no? Kadto kasi iban sa south, require kanila health clearance. Aha, yes. So I think daw amo inang ginamitingan siyang region Mhm. na ginayo man siyang mga shipping companies. Mhm. But ang outside Region 6, yan na ba lang natin require pagyapon kang clearances action ba. Aha. Sige. Vice, ang imo panugyan, liwat sa Bacolod, sulit-sulit na giman lang ni aton, pero ban basig kalipat bala sa aton nga sitwasyon subong. Go ahead, Vice. Well, sa aton publiko, sa aton constituents, ang aton cases nagadago, tungod na siyang inyo kooperasyon. And that it doesn't follow na kung ganubo na wala nang si COVID. So, halong kita. Mulang na iyang hapon ma-advise siguro, padalman pa niya sa aton pagkwandala while ikaw nagatulog. Mm. Pabinsaron tang safety naton, safety sang pamilya ta, and safety sang aton komunidad. Nasandig na din aton palabuton nga kuan. Lakat sang ekonomiya naton action by. So, apply pa. Ugyunan tanan. Mhm. Bugayan ta sang Ginoo. Halong gid kamo action by. Salamat. Salamat, good Vice. Mabuhay ka, Vice. Thank you, Vice. Good morning. Action Hotline. The Vice Mayor sa Bacolod, the Vice Mayor Elcid Familiaran, no? So, suliton taliwat ang sitwasyon sa Bacolod kon paisplikaron ta si Familiaran, okay na. Pero hindi kita magkumpiyansa. Amo nagaling nakita naton sa report man gikan sa syudad ining mga ang concern ta subong sa mga beaches na naman, no? Si manager gini text diri sa aton nga may taga-ara gimantod action dorel nga tagpulo ka piso ang entrance dabi mo, no? Sa ara pa nagyapon sa may diri dapit ko, no? Sa may viewing deck dapit da unhanda atubang sa isa ka transmitter. Tubrato abi, no? Pwede lang muna, no? Tapos pwede ka mo kapulo picnic da abi. Dala ka mo sa tent nyo da or lulamisa gamay surusugba ka mo da. Tika hindi naging man mapunggan, nagabalik-balik na tas normal. Siguro nga aton sini mga barangay officials da or aton sini official diri sa Bacolod na muning tutukan ta naman sa Sabado kag Domingo ho. Action Hotline. Ay, hindi na tayo magkulo kumpiyansa pa. Katahom na niya sa result subong tag GC6, may apat na tagani ka cases nagligad nga adlaw mo. Mga simana anom. Hindi ka magyuhom sina nga do ka nayanaya na sang sitwasyon naton. Di na ta gusto magbalik patuya sa 150, may lapit 200. Gano'n nagasinala kita nga matyagan mo, may mga zombies, iya nga nagalinagaw sa palibot ta, kaya do kahadlok naton, kita ta tao do, matyagan to do aswang ang tao, may mamatakita aswang na. Action Hotline. Damo nabla, so sa amo sa nga sitwasyon, hindi na ta dapat pakulukumpiyansa pa, no? Kapitan Lia Palmacap, mo dako kagid poder mo di subong mo. Imo giniya poder dapat niya ginexpectar mo na nga mo nga sitwasyon. Basi ma-meeting mo ng mga tagiya sa mga negosyante da or tagiya sa mga negosyo da sa mga beaches dira or sa viewing deck kuno porte i-action hands mo sa pagkadamo tawo ng mga lamisa kuno yan nagatinupad-tupad lang do suway lang Action Hotline. ang aton nga EOC ang aton na ETF locals Bacolod kapoy-kapoy na ni sila sang linagsanay sa mga contact tracing iya prangka ng istorya kapoy na ni sila iya so di na pagsuliton pa no. Basi ka monitor si Kapitan Palma na subungkap. Salamat gid kung pagkalabot sa Sabado Domingo maaktuhan mo ni. Action Hotline.
Oo, mga barangay tanods na da, masima please mo na da, or mga barangay kagawads na da, gain na sila puder da sa pag lagaw-lagaw sa adlaw nga Domingo kag Sabado ho. Kag sa Don Salvador, given gimay sa Don Salvador iya action dorel kay do pirmi ka man nga lamay ito na action JM no. Puwerte ka dinumog to mga riders ta ginahimo sa Don Salvador. Ang mga iskay, mga sangguniang kabataan, gintagaan nila task kada Sabado kag Domingo nga magbitbit action hands sang placards sa atubang sa mga businesses dira nga may mga ngalan sang health protocol. Action Hotline. Ina measures nga ginapapakita sa kabataan nga sundon ta lang ni. Why kamo gina dumili nga magsulod sa Don Salvador? Linibo, sobra yung linibo yang rides pagadto. Tuya mo, purtis pagkadamo. So ang ginahimo sang Don Salvador Municipality, si Mayor Marcelin de la Cruz, gintas ang kabataan, mga kabataan nga mga iskay dira, nga amo iya ang magtindog do ka mga kaluluoy gani kay gatindog ya sa mga restaurants do kag bitbit sang placards nga observe physical distancing, observe amo na bla. Imagine mo na inang kabataan pamahawan panyagaan mo lang goods na sila. Pero kung gustuhon mo gid, mismo dapat ang tag-iya sa mga negosyo subong dako sang papel nyo, di ka mo mangin kumpiyansada. Action Hotline. Kay dapat kamo ya may ara gid sang poder diri pagsulod pa lang, or di gani kung pwede pa lang, instead guro nga butangan nyo da sa mga kung ano nga mga litrato da sa mga negosyo nyo, butangan nyo da placard sa sulod nga dako-dako nga observe bla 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 bla. Oh, kung may makitaan kamo nga way naga-observe pakimuno, tag-iya kaya mo. Tikon ikaw nga nagiinom kapida nagapamahaw di ka magsulod, gwa ka to. Action Hotline. Di bla? Kung di ka magsunod sir sa akon nga protocol di gwa ka to. Oh. Kay madakpan ko di karon niya sa muni muna mamalayran pa ko di. Oh, kag kung may positive da dalalahig tao mo kamutan guba negosyo nyo kumandirado kamo. Action Hotline. Amo wala na ka simple mo ti kabay pa nga dira sa Punta Taytay hindi na ni masulit pa sa Sabado kag Domingo. Why ko di gahambal nga di ta pwede klagaw paligo da health protocol lang ginaayo ta dira mga kaksyon. Kahapoy abi nyo kami sa media di nasadyahan sining balita sa COVID-19 susko Ginoo katalaka na. Action Hotline. Sa pagkakapoy na sinigaling kiti obligation namon to inform you, the public, nga amoning COVID-19 ta, bisan daw kamuno tunos na do ka redundant na, every day, every night, COVID-19, pero kinanglan ti inform kamo kay para ma-aware kita kag kung diin dapit si COVID-19 ginahimo namon ina. Pero kung pwede naman lang nga madula tani pagi sa binuligay, tayo muon tani. Action Hotline. Daw ba lang na? Pero pangabay ko lang sa mga Action JM. So JM, rides sa Don Salvador, likawan nyo angkas-angkas ng lain ng ibang tao. No? Action Hotline. Oo, may nagkaladak pa na. Na ano, may kaya motor-motor, lain nga babae, ginaangkas, abe. Ariyaway niya na disgrasya, Action JM, no? Napicturan, lain ang angkas, ining pitik-pitik sa Don Salvador na yung mga picture-picture ni sa pagkadamo na sanggin bungkag relasyon Action Hands mo. Action Hotline. Hindi na kayo home lang ko blade. Action din sa moneta buo. Kundi sa Don Salvador, grabe mga rides. Kada Sabado Domingo. Kabalo na sila ang mga riders da. Nga, ano na Action JM, corner by corner da. Do may ara sa nagapang picture bla. Mga nami nga mga moves bla sa mga nagabiyahe nga motorsiklo. Gina-post sa social media. Do labot na pulo sila guro kabilog sa JM, no? Sobra pa. Damo-damo na sila ya. Nga mga inablang mga tumba-tumba mo sa motor, kung ano ka paano ka magdala, ginapang picturean na nila. Ay, sus ko, may nagakala-picturean to yung nga may angkas, hindi ya asawang upo dyan, kundi ibang nga babae. Action Hotline. Ibutang sa social media, ginaskan. Sus ko nadakpan sa asawa. Baulain ang angkas ang bana ko ba? Action Hotline. Kay rami ng win. Pero why, ina mga pulo picture ya, hampang nila na ya. Why, dinis la bala solon diyang bahana, gidya nga mangita, iban nga angkas da. Action Hotline. Las 8:42. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Maing aga lang, nasa mga utod naton si Sir Erwin. No? Good morning, Sir Brian. Monitor lang kami diya. Heaven, Franco Villanueva Osorio. Action Brian, monitor lang kami, Barangay Mandalagan. Keep safe. Kelly Jelly, good morning, Sir Brian. Monitoring here, USA. Happy Tuesday. Stay safe. Greet all Salvadorians and Mr. B-Boy Villasor.
Felix Magtules Villatura, naga-monitor man. Novi Valencia Subaldo, good morning, Action Bry. Always naga-monitor samtang pangapi si Mama Rose Valencia. God bless. Salamat. Aldren Diamante, diha sa Cebu. Pag-uli na dong, kay gimingaw ni imuhang mga kuan diri, mga babaye sa Negros. Elizabeth Malaka Gamala, ma'am, good morning. Naga-monitor subong. Highlang ko sa mga viewers and listeners, especially to Malaka family. Stay safe always. God bless you as all. Vanessa Mayo, hello Action Brian, and good evening. Watching always from Med City, Mayo Clinic, Rochester, Minnesota. Salamat, Mau. Rofi Libran, salamat gid. Marilo Villar, Tanaman, good morning. Katalaka, dugay-dugay, brand out. Ay, ano tabo sa Sineco man? Sige, try naton, abi nila. Roth Kusawa, morning Action Brian, keep safe lang kamwa. Watching you from Tokyo, Japan. Salamat. Jen Oy Sir, salamat man. Bea Jonathan, thank you sa pudding. Jocelyn Arisivita Ulak, April Banaag, Action Brian naga-monitor, more power and God bless always. Salamat. Andro Juanites, nakapapicture lang sa kay One Mig Bundok, do nagbayi saya. Inday Blaza, Roth Kosawa, good morning Action Brian. Nabasa ko na. BJ Prado Banjola, blessed morning, gwapo. Ulo, tod ka? Pag-short diha dong ha. Jocelyn Liboon Dispuho, Aileen Mijares, Norma Ohoylan, Netzu, di na negosyo ng iya. Ziti Alunan sa Hong Kong, Alex Monteza, mayang aga Bry, late lang nag-gardening pa. Sige, bumayo kapisan ba? Alex Monteza again, Jose Mongcal Torilla, padayon lang sa panglakaton sang mga panamyaw sa pamilya Pasiulan sang Kalong-Kalong Airport kag pamilya Selo sang barangay Nabulao, Sipalay City. Sandrache or Kiales, morning Bacolod, God bless us all. Raymond Ligaspi Pineda, good morning Sumbray, pag-greet lang family Marinay and Pineda. Kag naga-greet man ko pamilya Untal, Tita Arlene, kuno nagapamati kami sa La Carlota. Salamat, more power. Salamat, gid. Francis Ryan Capilieno, ano ang balita sa nasunog sa NGC? Papel, NGC. Check na to na, no? Sa diyaginib ng sunog-sunog sa NGC mo. Good morning, Sombray. Halin diri sa Barangay Minuyan. Sa beach ko sa Talok, tag 10 pesos lang entrance pero hindi kami kapasulod tawo. Papaligo ako to be ma'am, dinapit ng imo nga beach ma'am Rotman, kay maligo ko to bala. Lian Tadina, naga-monitor man, Ole Prado Gargaritano, Alma Agravante sa Bater, si Alex Montiza, purti, gini maghatag kuminto, labas pagkasakit, gini mo. Amalia Merice, Sir Bray, nga lalaki, angkas iban nga manok nga pula, hindi konforme sa pabo kay Jen Oy si Sir Arakman, George Niel Villanueva Binhamin naga-monitor man. Sige, balikan ka karon ng iban ha. Pagbalik nato may issue pa kita nga dapat talakayan. Last 8:50 o 46. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, mga inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kaintanan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable at ang balita kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang kamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules,
Babalik sa aton sa nga pagpangalaga Action Radio Philippine Standard Time las 8:58. Action Hotline. Good morning lang, naga-monitor subong ang family Marinay, ang nag-greet ko na nagina, no? Nagapamati man subong, no? Dira sa La Carlota. Naga-monitor man regards kuno sa bata niya nga si kag regards lang dayon akon bata kay Action Dorel Cabato. Idol. Imagine mo na ha. Si Kwan bala? Si ang bata tubla nga si Marinay Pinida tubla dumdumamok sa Dorel sa La Carlota, no? Monitor man nagapamati subong sa Manghanoy La Castellana si Raymond. Si Raymond gali. Salamat gid sa pag-monitor. Action Hotline. Si Robles family dira sa may Barangay Felisa. Good morning man, naga-monitor. Action Hotline. And good morning man kay Madam Carr. Mula na ngalan niya, no? Dito na paglawigan. Sa may Sunshine Valley gani tag 40 ka persona gahampang tiro-tiro kada Sunday. Airsoft ni, no? Sunshine. Din dapit ni man. Gatiro-tiro sila. Morning Action Bri, may ari gani sa Purok Maninihon. Nagabulang taga Purok San Roque, hindi ang gabulang kag basket. Pagid paliyog lang ko da. Basa number, hindi lang magbasa number ko. Maninihon. Ti anong ginahimo sa mga kapitan taman? Yan ay subong poder sa kapitan mo, hampang ni sa mga kapitanis naton tani nga pangsawayon isla duway naging sila guro gagwa-guwa. Guwa man pag may time. Sige. Ari pagido. Good day, Action Brian. Tamyaw ko tatay ko Jesus sang San Jose Mina si Palay. Halin sa bata ko nga si Ronnie Piamonte. Sampurok masinadyahon pahanukoy bye-bye. Salamat. Good morning, Action Bryce. Si Action Art ng Dulong Goro mga prices ay hindi basta Martes ako na din gapungko. Buwas Miyerkules siya naman na sa firing line kag sa aga siya man na sa hotline, no? Good morning and happy listening to Amboy, Gadoy and Randy Ortiga or Arsiaga. Santisas, greetings coming from Nanding Andres of Tacloban. Kumusta ang Tacloban diha? Good morning, Action Bry, Action Radio, gapamati, Luto, Irene Laswa, diri sa Barangay 35, Second Road ko, no? Salamat, Gidrasinyo. Sige, last 9, nasa aton sila nga pagpangalaga. Action Hotline. Alang-alang ba si Councilor Renisito Novero this time, ang patrol na lang kadtuan ta kay i-check tabi kung ano na ni ka tahom sang isolation na facility dira sa Barangay Alihis Abi. I'm sorry, stand corrected, mag-action kay na mention ko turn over, turn over pa lang sang Public Works and Highways o kung DPWH ang newly nga constructed iya nga 32 rooms ini or 32 room quarantine and isolation facility sang Barangay Alihis mag-action on Friday, October 30 mga kaksyon, no? Kabalo ka kahapon gin-check iniliwat ni Mayor Evilio Linardia ang 25 million facility mga kaksyon. Dako gali nino. Damo na expecto kay na o kahapon, pero check na to nabi kung ano na ni katapos, ano ba lang mga amenities dira sa sulod, ano ba lang nagakatabo dira sa bong. Action Eden sa patrol. Patrol reports. Action Eden, good morning. Good morning, Action Bri. Live kita di karon sa may bahin sa Barangay Alihis. Kunin yun pahamtang ang quarantine isolation facility ang LGU sang Bacolod. So far, Action Bri, tapos na gidman siya. Kahit sa ato na baluan, by October 30, i-turn over na siya, Action Bri. Means magamit naman ni siya dayon, most probably, sang aton sining LGU. So, makita to di Action Bri, based sa picture nga, kag videos nga ginpadala naton. Ang katahong Action Bri, sang diri nga facility, tanawa ang balik na Action Bri, first impression na, no? Pag kita mo di, first impression mo with Action Bri, katawhay, kung ang iban nga siguro or dire isolate do ka mahintang yun ba lang Action Bri? Dodali kaya mag-ayo da? Correct. Dali ka mag-ayo kahit yung lalabot nga do linong-linong sa Action Bri. Makita mong facility nga tinlo siya kahit siyempre bag-o initukod Action Bri mo pag tiyo palibot dire sila lang kay actually
muna din sang una corruption bribe mo ang City Agriculture bala. Ari na din nga area. So subong do ang ginahimo na lang din nila action bribe, medyo tapan-tapan na lang nilang dalan kaya tampok sa mga duta. Kaga medyo may mga lubak-lubak pati amo subong ginahimo din sa mga trabahante nga para at least action bribe pagdulong di sang mga i-quarantine o kon i-isolate wala man sila sang agyan nga daw lunang or baha action bribe o kahit padadla nag-ulan-ulan subong pero overall kung makita mo action bribe katahom gid tanan gani actually nga room sa Tanay Bulando 32 na action bribe no yes ka bed kon room action bribe halos tanan may ara iya sang aircon kag may nakita tagamay nga bintana which constitutes as CR sang kada kwarto tapos ang kada kwarto may isa ka bintana nga sliding action bribe no sa aton nga kita dili nga paglaragway sa aton nga no nga ano ni nga action bribe nga video kag sa aton nga na tindugan ka kag may ara action bribe sang alagyan man may ramp pagani tapos diri sa gwa may nakabutang nga We Heal as One. Wow, okay. Quarantine isolation facility, may ara sang logo sang iya ka syudad sang Bacolod, may ara sang DPWH, may ara sang DOH, kag may ara sang iya ka IATF action bribe. So meaning Action Eden, after abing kaloy-an why ni si COVID-19, kag hindi na kinahanglanon for isolation abing paggamit pwede siya magamit for opisina abi or ano nga sitwasyon ano might be action bribe pwede siya ma-convert kahit ang room do ka box type makita tabla action bribe do ka box type lang man siya abi kaya actually forma ni duga pa letter L bala action bribe oo may ara ga pa horizontal kag ang may ara sang vertical line amo na siya duga ang gwa diri action bribe pero ti kanami kung tan-awon mo kay ang kung di siya guro action bribe sooner or later nga okay ang tanan pwede siya guro convert into offices naman action bribe kay may succession space man may ara man sang bintana banyo pagid kag may ara man sang aircon abi action bribe nga pwede magamit so actually kalapad pwede action bribe no sang duta di bala kag pwede pa in kaso may ara pa sang dugang pag action bribe nga mga mapatukod man nga kaiping diri man nga facility action bribe lapad pa diri nga area pwede pa gani another 32 liwat ka mga cubicle diri ka mga rooms diri action bribe nga pwede nila ipatukod. Okay, so liton talang sa Friday ini ang turnover formal Action Eden ano Biyernes Oktubre 30 no October 30 abi no correct action bribe. Amo na galing kay Action Dorel, pila to gani ang bag-o nga post ni Ma'am Ang, duha na lang gid ang COVID cases diri sa Bacolod kahapon nga adlaw. Today nga nagwa ang result Action Eden, duha, no? So, ina ba lang why na si COVID-19 amo pa ta mag-turnover sang isolation facility nga ini. Dito ya sa mga dumagit, ya the middle of COVID-19 iyang pag-usbong may isolation facility dayon, no? There is aton inog turnover pa lang si COVID-19 na dula na. Action Eden. Amo na bal sang iban action bribe nga sunlog pero ti habalila on the other hand sige na lang. Pasalamatan na lang. At least kung magamit man siya sa other action bribe nga abi wala ta man ginapungamuyo may other fortuitous event paged nga magluntad. Pwede sa gihapon magamit. Yes, kay magambal kita office Action Eden after all sini bano ka isolated area man na para sa mga office worker naton o mga office na kay ka ara sa sulodlon kag ang palibot sini mga kakahuyan kag mga kahilamunan Action Eden ano? Oo, yes action bribe gani kay basi ang nagbutaw nga office ng mga carman no. Siyempre, kayo Japon action bribe. Sige, at least napapresentar na sa buong sa publiko nga ang balor sina Action Eden hindi ka man engineer Action Eden no. Ang cost sina Action Eden 25 million pesos
Sino paglantaw dira engineer? Sino paglantaw dira? Kumusta yung 25 million na kuan man do ka okay man? Okay man. Do matulon mo ko sang laway ko. Wala ko ka palapit action brand, wala ko natok-tok ang mga gilid kag gilid. Wala ko ka kuan, wala ko ka ano ni kakantas sa mata. Aton ba durable bala ini for ano lang ni how many months abi pero kita ko tahom action eden ano nami gid. Yes, good action Brian. Amo na ding sitwasyon sa action Brian mga trabahante di gani kuha na lang sa ginatapan kumbaga ang mga natumbok di action Brian mga duta bala para at least do may welcome remarks mag-abot di ang mga kinanlan i-isolate o kan i-quarantine action Brian. Aha, sige. Action Eden, salamat gid ha, mayong aga. Live direction Brian sa quarantine isolation facility sa siyudad sa Bacolod sa Barangay Anis, Action Idraboso. Una sa balito na sa action sa Bacolod Action Radio. In addition sina mga ka-aksyon ang ini nga facility may ara sang comfort room of course 32 kabilog, hot and cold shower action hands. See do ka nami and the air conditioning system ini siya duha ka female and male rest quarters for medical service personnel kag duha man ka generator sets, duha ka utility rooms kag duha man ka nurses nga stations daw gid siya do hospital ang type niya sini kompleto gid siya ti amo na ang syudad will be in charge sang tubig sini, electricity and maintenance of the facility. Nalipat ka mamangkot Action Eden kung may basi ma-chat mo lang sa Action Eden may ara na yan sang kuryente na hindi kag tubig maybe siguro na lipat ka mamangkot so ti amo na ang bag-o diri nga isolation facility sa syudad sang Bacolod mga ka-aksyon. Sige, congratulations sa DPWH nga natigayon ini ginayon sa mas temprano. Last 9. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasimbangwa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon patayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo patayon Aksyon Radio salamat sa paserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course,
face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Good morning lang sa kay Madam Ramona Ligaspe, Action Hands na. Salamat gid sa pag-monitor. Si Alex Montesa, malya panamyaw ko lang ang nabasa ko na kina. Duran, Pamilya Duran sa Dunya Juliana Subdivision, Familia Pani, Sampuro 4 magsungay, madamong gid nga salamat. Si George Gargasiran, mapuslan pa na ayhan kay according sa news nubo na aton cases diri sa Bacolod. Duha na lang ani subong, duha na lang kabilog. Delaying tactics ba himuon na lang na roam for rent or istaran sa mga homeless? Morning Action Brian. May mga paagi na napila kadlaw. Merle Gonzaga, good morning Action Brian. Monitor lang kami diri sa Alihisa. God bless, keep always safe lang. Salamat. Bilin Salaw, Araman, ako Maldita, naga-monitor man. May ambal kay Montisa sa may refreshment na Sir Bry ang isolation facilities sang syudad. Nami pagintani kung may swimming pool na kag gym para swabe ang pagtiner dira sang aton mga medical personnel o kon mga facilitator nagoro no
personnel sa sining facilitate hindi ko mabasa sa text mo ba. Pwede siguro mag-gardening, tanom kag alugbati, talong kag mga herbal plants. Pwede gid kay kalapad sang area to kay nangagin mention ni Action Eden na. Action Hotline! Si Del John Tan ara nagatutok man sa aton pagpangalagad. Sige, why na kita sang igo pang oras sa ngalan sang regular nga Anchorman Action Narta Hupon. Ini naman si Action Brian Morden. Nagapasalamat gida sa aton sining pagpangalagad. Good morning. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon